Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:02 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong sining nga mga kaaksyon tagpalamati sa tabok sa Gadagatan, Isla Sang Paray, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kuto Malabutan sa atong sining nga broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation Petsa 5. Sabado naman nga edisyon sa inyo sila nga pala tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat na Manila sila nga pagdulong sa pinakaulihi nga mga balita nga masami inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Katimbang sa sininga para tuntunan tag sa kahapon ang atong sininga Patrol 2. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Liwat naton bantayan kag himulsuan anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon sa inyo para tuntunan, boylog naton ang puwersa ni Action Dale Salazar back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Of the magita sa ato sininga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinebaya, ang inyo regular angkorma sa silinga palatuntunan, basta Biyernes kag Sabado, way lang kita importante nga hilikoton, kita ang nagapungko temporaryo sa iya trono. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa Rabilin, 55 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Radio. Manayanaya ang lakat sang panahon karon nga adlaw. Karon nga kapunanon medyo masakit-sakit pa ang singkal sang pagbutlak sang adlaw nga amat-amat man nga nagatunod sa nabaybayon nga porsyon. Ang kapaang aton mabatsagan sa sining nga mga tinion. Pero kung ari sa mga babaw-babaw sa building, katulad diri sa 4th floor sa Action Radio, sa Welrose Building, makabatsyag ka sang mabulubugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Nga kung kaisa may best man nga daw mainit. Lapit kami diri baybay muna nga medyo kapilit sang init nga nagaigo sa panit. Nga hindi mo makit-kit. Kabay pa nga ining maayong alakat sang panahon magapabilin.
hasta karon nga kagabihon hasta magkagahon sa liwat nga pagbutlak sa adlaw sang Domingo. Ibaloon ta karon ang sitwasyon sa lakat sang trapiko diri sa masyudad sa Bacolod sa Sabado naton sini nga pagpangalagad. Ano ang mga balita ka bantayan dugay report gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report gikan sa New Government Center. Report dalon nina dugay ni Aksyon Art Tayhupon adjustment sa regulasyon sang korpyo ginalauman sa mga negosyante sa Bacolod sa tion nga magnubo ang alert level status sa syudad sang Bacolod. At siguro posible pasaka-sakaan guro ang oras sang korpyo diri sa syudad sa Bacolod nga tiya mamani ang nagahatag man sang problema gamay sa mga negosyante. Kati ang korpyo naton nagbalik sa alas 10 mo. Nagligad nga nag-alert level 2 to daw alas 11. Mas manami pagid kunin mo na alas 12 Taga-iman tsansang mga luyag magrandadi kag magwalda-walda. Kaya sa tutuod lang, ang tao sa mundo natak-an na sang palibog. Donatak-an na sang magpamati. Nga daw permi lang COVID. Sa tuod lang, ang tao sa mundo gusto naman na mag-enjoy bla. Siguro ang enjoyment nila nga, luyag nila nga limtan ang problema nga ginhatag madugay na sang virus nga COVID-19. Pero amo nagyapon ang ginasiling ta, i-sustain talang ang mga health protocol nga ginapaduma sa aton nga gobyerno. Puro matak-an naman ni ang virus, malagyo naman ni kamadula naman niya. Pila kadlaw ang virus ni nga nagaigo sa aton. Pila kadlaw ang guatas ni daw ang kalimbawa naman ni sa ulihi, daw trangkaso bla. Kaya daw kahalos limitado ganyang giyo sa buong tao, bisan samo pa rin ang sitwasyon. Mas may naging ganit madula sa mo. Kita mong iban nga mga pungsod sa mo, daw nagbalik na man sa normal yung ilang nga sitwasyon. Ang iban nga mga pungsod, ba nagaling ka face mask? So, kilang nanon tagyapon niya. Madula kag sa hindi, kitang nanon tagyapon mag face mask. No? Ay prevention niya mo nga malikawan ta ang ano pa nga klase virus nga mag-mutate o kung magbata dala ni COVID-19. Kaya sa tutuod lang sa mo nga sitwasyon kadamo naging sa aton nga mga kauturan ang nagpamigado. I mean, daw hindi bala hilway sa pagiho. Kung magiho, ti limitado, no? Tungod sining COVID-19. So, muna na kung may mga ginapatuman, yapon nga health protocol, tumanon ta. And ang pinaka-importante sa tanan, naman yung sulit-sulit, permi, nga kumplituhon ta ang atong nga vaccination, first kag second dose. After 3 months, nga matapos-tapos yung second dose nyo, pwede ka mo kapabooster shots. Amo lagi lang na ang pamagi. Nga siguro kabay pa, by end of February, makagulo ginhawa na kita sang maayo-ayo. Kasi mo nga itong ginawa, medyo pinot pa. Maginawa ka doon, may nagabangil pa. No? So muna nga, sa atong mga pumuluyo, please, kumplituhon tang bakuna ta, kag magpa-booster shots kid kita. Amo na pinaka-importante sa tanan. Para serve nga mangin hilway kita, kag 101%. May inog bato kita. Sa ano pa nga sahi sang virus nga magtuhaw. Kag makagiho na kita nga ekonomiya Sa tugtod lang, pinot giya subong ang ekonomiya sa pungsod. Damo nang ang nagpigado kag damo gid ang nadulaan sang obra. Tungod sang hindi mo kung kaysa mapaktan, may mga pulo panibag-o nga pagkambyo sang atong sini nga health protocol.
Kita mong Metro Manila, nag-alert level 2 na sila gani. Ang iban nga mga probinsya sa palibot-libot sa riyon, steady falls nga ara sa alert level 3. May mga reaksyon nga dapat ani ginanta mo sa gobyerno ta. Ang iban nga probinsya yung nga may jutay na lang nga mga cases, pwede na guro mapedalo man sa alert level 2. In fact, ang Manila ganiyang NCR ka pangayo sang nubo-nubo pagin sa tumo, alert level 1. Sa mula na ang pangabay naton sa aton nga mga tagpalamati, again, ta mo masugod ng aton nga vaccination by February 14 kaluyan lang, idungan sa Valentine's Day, ang vaccination para sa 5 years old to 11 years old nga mga kabataan naton. Dapat na nga masuguran ang pagpabakuna sa ila. Although nga may maginikanan, pagkita nga daw hindi pagid man preparado, ang iba nato nga maginikanan, may mga reaksyon nga ulato na muna na ang maunada, kag obserbara kung ano ang mangin epekto. Again, gina-explikar sa mga health expert naton nga wala sang dapat kabalakan ang aton nga mga ginikanan once nga ang ila kabataan 5 years old up to 11 years old ma-injeksyonan o kon mabakunahan. Ginapasiguro sa aton nga mga health expert sa Department of Health nga ang pagbakuna sa mga 5 years old to 11 years old depends sa ina sa virus. Kag hindi ina ya nga ikamatay sa isa ka ma-injeksyonan. Mo nang klaro da Hindi dapat kabalakaan ang aton, hindi man kabalaka ang aton nga mga ginikanan kay ginahimo ini sa gobyerno ta nga maprotektahan man not only ang mga solterito, mga dalaga, mga edad na, kundi pati ang aton nga mga kabataan. Kasi based sa pinakauliwi nga survey, ito nagsaka-saka ang kaso ng COVID-19 dala ni Omicron nga alos nagaigo sa aton nga mga kabataan. Okay? Sa muna lang dapat naton gid nga bantayan. So, amo ning ayo sang mga negosyante naton sa tion nga magnubo na ang alert status ng Bacolod nga i-adjust ang regulasyon sa aton nga curfew. Dahil na nakaroon dugay nga detalye ni Action Artay Hupon. Ang balita kung Sabado dahil ni Action Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office puwersas ng NPA sa Negros kag Western Visayas naghuyang kasunod sa pag-aresto kag kamatayon sang 12 ka mga top leaders. Dahil na karon ni Action Alvin Graba ang kompleto nga detalye sa balita nasyonal 30 milyones pesos o 30 milyones doses sang Pfizer vaccine na secure na sang Pilipinas para sa kabataan na edad 5 tubtob 11 anyos. Very good ni. 30 million doses para sa 11 to o para sa 5 to 11 years old na mga kabataan. Pfizer ang brand. National COVID-19 vaccination rollout sa mga kabataan edad 5 to 11 years old. Mag-umpisa sa nasilingko na by February 14 adlaw sang tagipusoon. Suspensyon sa importasyon sang Canadian beef ginkakas na sa pungsod sang Pilipinas kag liwat nga pagbukas sang ekonomiya mabinipisyuhan sang domestic inflation. May lamang ina sa mga balita ang aton tutukan sa aton sininga pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Check na aton si Repato with Action Dale Salazar. Kamusta ang tanay sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Yari sa Action Dale sa Patrol 2. Dale, happy Saturday! Yes! Happy Saturday! Happy Saturday, Actionary, kag sa aton sining mga ka-action. Kamusta ka budura sa mga nagapulo pangapi sila sining mga puloy-an na o kung mga kaudura natin nga mga taxi drivers nga nagaulat-ulat sining mga pasero samtang nagatambay sa karenderya
ang nagaulo istorya sa mga balita action Eric diri sa may syudad sa Bacolod. Mayong hapon dira sila action Eric. Subong sa pag-lambiyong sang patrola diri sa pila ka mga area sa syudad sa Bacolod action Eric. Tulo tawhay ang lakas ng trapiko nakapadulong kita dira sa may dalan Hainaes sa may Cyber Center nga area amuman sa may dalan na Lacson action Eric. Hagda nakalabot na kita tugtod dito sa may dalan na Raneta sa may Pahanokoy kag Sumag area action Eric. Hindi tuman ang traffic subong Sabado action Eric. Kung baga do ka break time no sining mga pribado nga mga salakyan kag mga pampubliko nga transportasyon diri sa may syudad sang Bacolod action Eric. Sa bahin sang downtown area ang aton sining mga kauturan damo-damo subong ang pabugnaw-bugnaw sa pila ka mga establishment action Eric diri sa may downtown area na sang syudad sang Bacolod subong Sabado sang hapon. Kita naton nga subong daw hindi subong payday action Eric pero may mga ATM bala nga laba-laba ang pila. O kay may mga action Eric actually may mga company man nga nagasweldo 5.20. Correct. No, depende kay may mga BPO company nga 5.20 ang ila sining sweldohan ay unlike mga regular nga 15.30 ang sweldo action Eric no. So subong hapon ang mga subong naga linya no sa mga ATM machine dira sa bahin sang downtown area syudad sa Bacolod action Eric. Ang palibot sa Bacolod City Public Plaza at subong Sabado do halos rin nagaparking mga motorsiklo action Eric. Ang mga nakamuno si Papang nga balatikon nagabantay ka lang diri sang motorsiklo agkadagwa may 5 o 10 ka piso at solve na ang imo sininga palanya po nun ang imo sininga bulugasan at may dala pa nga sudan action Eric. Kamara bali lang ati kung kulo kompleto man lang ang parte sa imo sininga lawas may lagi diya sang pamaagi action Eric para ikaw ang mabuhi-buhi like diri sa may portions ng Dalan Gonzaga kalabanan diri action Eric diri sa may plaza sa mga motorsiklo balangan naka parking no tayong iban diri nagatrabaho man ginaserve nga service na ining motorsiklo sa ilaman nga pagtrabaho action Eric. Diri sa bahin sang Dalan Lacson okay gid ring lakas sa aton sining trapiko kaya kami diri sa may Capital Laguna action Eric. Makita rin natin nga wala ya bala hindi ka makamba kabla nga kun magwa ka subong hapon diri sa may Dalan Lacson hindi ka ma-stress sa traffic hanggang ginatawag action Eric. Amo man ang pasalamatan sa iba sining mga motorista nga wala pa sang face-to-face classes nga makabulig gid bala paganhagan sa aton sining mga traffic kay once nga mag-resume diri ang action Eric mabatsagan ang mabulubugat sa lakat sang diri sa may syudad sang Bacolod. Sa bahin sang Capital Laguna, may mga diri ka mga pamatalan action Eric makita diri naton ipan diri nagatulo TikTok mabalaan mo na action Eric kung naga-TikTok ining mga kaya ang cellphone bala ginabutang nila sa sa isa ka lugar at tiyan mo na kung ikaw lang isa wala ka choice kay wala sa may mahuyat sa imo sa ning cellphone pero kung may mga upod ka ni mo lagaw nga pwede nga may mauyat pwede gina pero kung wala kayo upod ang ginaubra na usually sa mga naga-TikTok amo ning pagbutang sa ila sining cellphone sa isa diri ka pulungkuhan nabi or pwede bala mo braso na rin katulong-tungan kag amo na dayon mag-kiay-kiay kag magpakitang gila sa atubangan sang kamera diri sa may Capital Laguna nga digid man tagto kadamo diri sang tawag action pero may pipila nga nagalagaw kay nagapahunay-hunay subong hapon diri sa may Capital Laguna subong Saturday afternoon action Eric. Ang aton siling panyampo kay gid ang aton siling mga panyampo action Eric okay gid wala nagtaliti wala man nag-ulan amo ni subong ang nami gwa action Eric kag magtulotambay sa mga establishment lang may mga roof deck man may mga roof deck tapos may
may pipila dala ang mga finger food, mga ilimnon, kape, like ipa dala ang mga beverages action Erika. Ang mga sa mga padyempo nga ang paigid sang mga pamatanon na action Erika. Naspatan lang sa patrol at natin ka mga motorista ngati daw naka half face na blahe action Eric nga helmet. Pero naka half face pero ang ila sini nga kamot may mga uyat pa nga sigarilyo. Daw kaparte lang abilidaran action Erika. Ngati bisan nag-traverse ikaw ako nagalabay sa mga national highway nga damo man sa mga salakyan. Makuha mo kaya lang mag panigarilyo action Eric samtang abilidad. Sige, sila mo na action Eric di mo natin mambang maginahalinan sa insidente pero hindi layo nga matabo ining mga aksidente sa dalanan bangod man sa mga kumbaga mga practices sang mga Pinoy kag pipila ka mga motorista ngati samtang nagapauli o may ginagawa sa motorsiklo naga-smoke pagid action na Eric tiyan mo nagaresulta man sa mga wala ginapaabot nga aksidente. Oy, by the way, boss, nagaling adlaw. Ang ano na yung candidates forum. Ay, tungod. Boss, ito na. Boss. Nandi. Amaling balantayan, actionary. 9 to 10? 9 to 10. Yes. Ganito kabitin sa oras. Oh, no, 9 to 10 sa Northwest. Northwest in. Okay. Nandi. Saan importa ni ang mga hingkilan. Ang mga madugay na sa industriya sang radyo ko sa media actionary nga kapong mag-loester kag mag-usisa man sa plataforma di pang gobyerno sang mga kandidato actionary. Hindi ani isa, duwa, tatlo ka mga panelist kundi pipila ka mo actionary dala ka mga anchorman ang mag-upod man sa sining candidates form kung mag-voters education actionary kining program sang Action Radio Bacolod kay hindi na ni kada Sunday kundi do may schedule action Eric nga timera man sa program sa action hotline Sabado nga adlaw. Sabado mayara man sang during weekdays action Eric pag ano man nila nga mga schedule nga ginset sang DYEC kung baga may mga tao pa action Eric nga wala pa wala sang decision kung sino ang ilang sining nga pagabotohon or suportahan sa local election. So, maghahatag sila sa opportunity nga mapamatian man ang mga kandidato regarding sila sining mga agenda, mga plano. So, boss nga daw ang mangin guest, amo ni si Bacolod Bingo Nadia, actionary, tsako. Yes. Kag pilaman niya ka mga kaupdanan si incumbent Vice Mayor Sida Familiaran kag si congressional candidate Atay de actionary. So, manang balantayan, kumbaga, ang first yung mga guest pasabog na kag the next mga schedule, syempre ginapabot ng actionary nga mangin mainit-init pag magihan pag ang publiko regarding sa mga kandidato or aspirant nga magpapili o nagapapili sining 2022 especially diri sa may local election section Erika. By the way, diri sa may dalan lakson kung madunduban natin action Eric nahatag natin situational report nga kalabanan diri ng mga billboards bala. Mayra local, mayra national. At kay sa next week sa February 8, 2022 da na ma-start ang operation baklas ang Cobalec po ng PNP, DPWH kag DNR. Gina-expect rin natin nga in the coming days pang kakasunod nilang yung mga tarpaulin, mga billboard. Mga billboard actionary kay makabig na siya nga oversized pala nga mga tarpaulin kag campaign materials. Pero so far, diri sa may Dalan Araneta, diri sa may tubang sang Gaisano, dito man sa area sang Old Airport actionary area sang Barangay Tingkang kag Barangay Tanglupa. Ara pa sa gihapon ang mga dagkuan nga mga tarpaulin. Okay lang na. Sa mga okay pa sa buwak siya dari kay sa mga kuan sa mga dagko na blay nga mga kuan na sa mga dagko nga mga billboard, billboard na. Yung mga billboard subong okay pa na siya. Pero magabot ang Feb 2022 man siyang start sang campaign period for national candidates. Kinahanglan nila nga kakason ni Action Erica. Kakason ginaya? Kakason gid kay mayara na sang mga size lang sa mga tarpaulin. Nga pwede ipahamtang bala action na kay ba nga mga kandidato na nakakuha na may mga aral na perma na yung
I mean, may mga ano na parang sa gani. Yes, kay base May mga kontrata na may mga nasla eh. kontrata mo lang generic nga ti prior sa election period nga kapatra lang bla maending ila sini nga paghang dira sa mga okay. billboards no kay amo na siya ang layi nga gina-implement sang COMELEC with regards man sa regulation Okay. sining dalag ko nga mga campaign materials amo na bala nga ti Ilang taon tayo? lantawon ta no kay tamo diri sa mga halos palibot sa naglaguan nga mga Laglag. billboard Pwede ka- ang makitaan mo hindi lang nga sa local actionary ka Pwede mo, kundi national? national Ang mga lokal, national nga mga billboard na lagko, pwede ko ni Mimo, atops balay mo. correct correct ka actionary ka kumbaga mapuslan mo ni siya Di pero makakasayahan sa Comelec? amo na kan actionary nga nag-remind man ang team sang COMELEC ang Operation Backlash nga ti comes sa October 8 dapat ma-turn down gate or makakas ining mga oversize nga mga tarpaulin actionary kay kada kandidato meron gina sang size lang gid mo February 8? February 8, 2022 Sige. amo ning start ang national campaign period for national candidates amo nang balantayan nato na Sige. don bala may mga tarpaulin dili mga billboard nga Wala, dalaguan baka may kumala ko kasama mo sa mga taga-Comelec ng mga billboard nga, mga tarpaulin nga ras kahoy. yeah amo nang balantayan Ay, damo-damos bong. damo kaya tuloy ang iba Ang buting sa ay ni sa tunga sang ato ni Blanca Kwambla de Lo ng Ula Island bla, pwede na, butangan na. amo mga actionary Ang kaya poste na Blanca Kwambla na ng solar na bla. Tola, yan, naka-DPWH nga Di pwede na natas tunga mabutang. Amo nang balantayan, kaya harap, ang part man sa composite team sa Operation Backlash ng COMELEC, ang DPWH actionary. Ilang taon tabi? Para wala tayo pinili. Ay, wala kanahan na. Amo na, DPWH, DNR, kag PNP, kag ang COMELEC, amo ni ang lead agency actionary ka sa pag-implement no, sa mga pagkakas o removal sa mga illegally nga mga campaign materials nga na pang topic sa mga hindi designated nga mga lugar. Actually, kayo na nagkatugar sa COMELEC Bacolod, in-check natin ang complete list ng actionary sa mga designated nga mga lugar ng Patigana. Gani? Kung galing wala to sa ila sining bulletin board actionary ang listahan na kinadvisean kita dito sa insakastas nga base by Monday pa mapagwa sang COMELEC Bacolod ang listahan kay kayo na nagpadulong kita kainas ang hapon para sang COMELEC Bacolod Action Eric. Pero yan, sa pag-insindi ang mga barangay doon nakatagan na sang copy action Eric. Kundi ilang gid pwede sang butangan sining mga campaign materials sang mga kandidato action Kaya Eric. seryoso na sa Comelec. Amo gid, amo nga action Eric ang problema kay presidential election mo. Magluwas nga ti kinahanglan ng preparation sining election nga amo na bla maungin all sa tanan. Tapos may amo pa gini nga concern ang dapat nilang pagatubangon. Pero based sa mga experience rin natin action Eric mga last year or mga previous elections ang COMELEC rin natin kagang Operation Backlash naga-conduct niya sang mga inspection kag pagkakasaksyon. Ang good lighter if makakasa yung mga tarpaulin, hindi niya pag-iuli isi action Eric. Kundi aral na sa jurisdiction niya sang COMELEC ang ibang diriti ginauga nila for ginadonate in action Eric sa mga livelihood program. Yes. Pero ang problema diri is 1,000 or libo na yung balor sa mga tarpaulin action Eric, especially yung mga laguhan ng mga billboard. Amo na ganing bulubod lang mas mayo nga ti hindi ka dapat magpasaway kay kung magpasaway ka ti dugang kalastuhan kada usikman sa imo sining resources action Eric. Sa mga dalan, subang kitaan mo sa agwa sa city proper, tara ba kita purata ng poster sa mga kandidato. Amo magali action Nabuta Eric. amo gid mo. Sa kalugar nagkapinunsok. Ang mamangkot bala daw ka seryoso ang Comelec papatuman sini. Amo nang balantayan. Pero maging action Eric na sa kabalay may tarpaulin ka team attention. May tarpaulin man ka grupo progreso. Doon hindi mo mapaktan kung sa kabalay piladori ang nagpabor sa ang balay pwede na matakda niya pwede na kay kumbaga private niya pwesto lang kundi ya. Yes, pero dapat ang campaign materials dapat amo ng nagasunod sa gapon nga ginatala sang COMELEC. Bisa sa balay mo? Yes, amo na sa action Eric ang patakaran mo kay kaya kuya limbawa ako bikor mo sponsor sa kandidato gusto ko yan amo gini kalapad buta ko sa balay ko yan hindi ka butang sa ibang lugar balay ko lang hindi na pwede. Kaya sa pag-itsin nila para sa kung basa man natin sa pila ka mga rules ang COMELEC regard is dapat mag-abide sa kadakuon sang size
nalipat ti Bebe kay last time sa mga barangay election may mga Gani. may mga allotted man Ama mo na sa barangay eleksyon ang ilan nga kwan patakaran. pero kung team ka mo actionary nga isa ka mo ka partido ang mo yang mas dako-dako. Okay. Pero kung ikaw nga individuality ang mo lang gamay-gamay. Kaya ula to na next week regarding sining implementation sang operation backlash diri sa may syudad sa Macau. Ang problema kung ang kandidato nagasunod sa policy may mga supporters actionary nga wala nagasunod. Po sa tuod lang sila matambiyahin sa likod. Ginasugo mo na nila. Tapos sila may kunyak badak pag mga nang balon nyo nga way ko nang sugo sa inyo ha. No, gani sila. Walang problema actionary nga ti ano muna kung gawa ka man niya ka-comply actionary sa mga poster mga ibutang sa insaktong nga lugar. Pero ang kandidato ang supporters mo lang nga ti patay dyan sa imo. Kisa mo ni sila ang nag-violate nag-resulta man Okay na ako patay sa ila kandidato. Ang lain sila ko nagasugo sa kandidato. Nyari ko ano, budget ko kamo to bala magluwas na nga issue pagaling nga ka. Ha? Issue sa Dura yung issue sa? kaksanay. Sa? Kaksanay. Taksanay, oo. May kakatulo mo lang tayo pulis ang kontra. Lugani man, dapat fair Fair sa mga pila ka mga nagaginuwa man nga post sa social media actionary regarding sining mga issue. Dula si Action Dale. Dale, adjust natin kamay Dale. Okay sige. Okay na. Okay. Pundo, pundo? Doon ka hagin dito ang lugar dito sa Mayaya sa Pundo. Lakser actionary. Pundo sa Papang? Aran. Okay, sige proceed. Ang tabang lang sa tabang actionary makita natin mga supporters nag-yayawan ay nasa Facebook. Panguti kung tayo hard fan ka din sa kandidato, ipakigbato. Purti. Ang nagkita ating mga supporters, kumbaga, sila lang mismo ang nag-ilinaway. Ang desisyon sini, sa Maynay na ng balantayang gano'ng mangin resulta sang kabugusan nga tingog sang pumulos sang siyudad sa Bacolod kag bugos nga Pilipinas. So, sa actionary, kamo ning observation report kamo by the way, ang sa aksidente dito sa may Victoria, sa may Banwas ang Manapla. Involved sila actionary kang isa ka sa respas kag isa ka motorsiklo no kag actually sa survey models ang hepe at sang Manapla 20 pero wala pa siya sang details actionary ka mapalbasa tayo na para magawa sang duga nga detalye regarding sining vehicular accident sa may Banwas sang Manapla actionary ka. Observation report sang patrol ang action Dale Salazar mga ka-action sa day kaman sa Pinas labutan ka sang awang balita at serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Day Salazar reporting live sa Patrol 2 sitwasyon sa Bacolod. Tilang tanawat ko na seryoso ang COMELEC sa Operation Backlash nila sa mga tarpuli sa kandidato nga wala ginasunod ang size. Pag ini mga malaatop kadalag ko kakalapad lang tarpuli sa politiko lang tawon tani kung makakasabi nila ni. Mga po na kay Mr. and Mrs. sa Pablito Benedicto. Naga-monitor gid sa ato sa pamalagan karon nga hapon diri sa inyo nga palatuntunan. Kaga may hapon man dira sa kay Connie Laparan. Naga-monitor gid si Connie Laparan no. Sa kay Toto Botjan. Romulo Di Managracia, mayong hapon gid. Ga-monitor man sila. Si Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey may hapon lang. Uy maninay ni Nefe Campaniel. Kay retired police captain Dingdong Guzman Severino sa San Enrique. Kag may hapon madala kay Kim Poy Yulo from Barangay 34. Barky Tribe, no? Barky Tribe. Ay, puerti. Owen Colmenares, day, may hapon na si mo. Ginatami ay lang si Sir Neri Colmenares. Ano na kay Owen Colmenares. Elizabeth Gamala, may hapon dira sa imo. Sa kay JR Magbanwa dira sa La Castellana, kay Rochelle, Abigail, Raymar, Joshua, kay Gary Urukay dira sa may sitio Napaturan, mayong hapon gid. Rowena Castillo de la Cruz, mayong hapon gid. Sa kay Joshua Bea,
kay Sir Wilfredo Perez, may hapon kay Sir Wilfredo Perez, gamunito dira sa may Silin Homes, kay Julie Militado Patrimonio, may hapon dira sa imo, kay Ray Baryoga sa DSB, Barangay Pandanon, Huma, Lumina, may hapon kay Janilo Sansino, Milili Uligoda, sang Banis Capes sa Tangob, Eddie Lawos, tama lang si Nana Isabela, gamunito sa Victoria City, Inday Rofi Livran, Melvin Fiñafil, kay Sir Leo Dario, Bergie Olpinda, sang Silin Homes, Eveline Pomoseno, sa Makati City, Maylin Tadja, Maylin Tadja, may hapon dira, si Kagawad Glenn Burgos, Kagawad, may hapon dira, Kagawad Glenn Burgos, si Kagawad Peter May Noble, nagatamyaw man kay Nanay Tessie Noble, mayong hapon madara, no? Magabalik ay nyo sila patutunan, pagbalik naton, report na gikan sa ato Cinema Patrol Unit Reporters, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasok para traffic to or nag-traffic dito sunod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone!
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network kung may maayong signal. Pabalik diri sa tumalagan tayong hapon nila kay Kuya Police Master Sergeant Joselito Lugo and family. Dara sa barangay Cubay, La Carlota City, Gasyat-Syatwa, si James Ryan upod kay Sir Jigs. Happy birthday sa Oni Kaiha ni Action Albing Graba, si Reyna May Graba. Nagahiwat sa iya ikapito katuig nga birthday karong adlaw, halima na kay Marisonia Graba. Kay An-An, kay Tita M sa Buso, mayong hapon. Kini nga patrolyo ng reporters. Unahon ta si Action Art ay hopon parte sining adjustment sa regulasyon sa curfew ginalauman sa mga negosyante sa Bacolod sa tion nga magnubo na ang alert level sa syudad sang Bacolod. Yari sa Action Art ay hopon sa report. Action Art mayong hapon. Isa in action Eric sang ginawa paabot iya sang Metro Bacolod Chamber of Commerce o kon MPCCI pagi kay Chief Executive Officer nga si Frank Carbon. Kung yung kaso ginman nga mayara natin sa changes sa alert level status sa Bacolod after February 15. No? Kay sunod rin kay Carbon, hindi lang nila luyag ang Eric pangunahan ang alkalde bangot nagligat kung natabo pag nanubo sa alert level status sa Bacolod, dalakit pandayon mo sa iya sining executive order ang pag-adjust sa curfew. So, sunod rin sa kay Carbon, depende na kay kuning kaso, ginman nga kung magmenos, panilugang ang mga cases. Basi kung si Mayor mismo mag-decide man nga muna na may ara lang gilayon sang adjustment ang para kay Carbon. Siling niya, basi pwede nga alas 12 na sa gabi ang operation sa mga business. Kay at least bisan po pigado subong basi wala makabawi pa man lang action na Eric ka. Gani. So, isa to sila nga kabalok hindi na natin na po mag-alas 12 na po. Dala Poseidon eh. Ha? Dala mo na ng Poseidon. Correct. Kaya mo na nga sila niya galing kay Hulaton na lang niya. Nga po talugin man ang matabo. Gani. Kay subong kay na sa interview kay Vice Mayor Elsin actually daw nagbalik sa sinang kaso tamo sobra. Pero kamay pa nga magpawan ini while nga naghihilapit kita sa palabuton noong February 15. Kay sila nga ang natabo nga ito nagligad nga at least sa meeting iya sa gobernador kag sa mayor sila nga bimo nakuha ang impact sa to kay bisan ang Boracay di kita mo bangon gagil tapos wala kagway na sang required ng PCR di nangin matawhay man ang pag or ang entry sa mga nagapalauli kag nagalagaw diri sa aton stay sila nga mayo ang edukasyon and hopefully malakit na sa EO sa alkalde ina action Eric kung ang ITF mag-decide sa February 15 nga mag-us-os ang aton sini alert level status. Yari ang Chief Executive Officer sa MBCCI, Frank Carbon.
curfew, ara na iya sa within the jurisdiction sa atong local, pwede na mapalawig ang curfew, pwede ban panubo. So ara na sila. Pag alert level po, dapat mabalik na. No? Dapat alas 12 na alas 4. Palawig lang yung business hours. I-appeal ka na yun. Isa ganyan, kung na taga-appeal, automatic si Mayor, ginagawa nyo na. No? Kasaka naman yun alas 12. Ayos. Para sa kayuhan. Sang tanan. Ha? Para sa kayuhan sang tanan, Oo. nga nagaigot ang negosyo. Para pag-abot siyang Marso, bala sa birthday sa kilala ko, taway ka. Tuod, no? Para maglawig-lawig mo, no? Ha? Para maglawig-lawig man. Isang mga lin ka pa ng dalas 11 sa Jinli, kag nagtulakton mo puli, isang oras sulap, hotel ba sublay mo? Say good luck ka. Okay. Sa birthday boy. Sa Marso pagaling. Balita gikan sa Bacolod City Hall, action art tayo kung magkason din ka man sa Pinas, lapudot ka sa among balita ka sa Pisyo, sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita no sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kit Action Art tayo po. Dugangan niya na karon sa Action Firing Line ni Action Brian Morden. Sa ilawanta si Action Alvin Graba, report nga puwersa ko sa NPA sa Negroso kag sa bilog ng Western Visayas naghuyang na kuno kasunod sa pag-aresto kag kamatayon sa 12 ka mga top leaders. Yari si Action Alvin Graba sa report. Action Alvin, may hapon. Maayong hapon sa imo, Action Eric, nagapati ang mga militar sa idalom sa 3rd Infantry Division nga nagahuyang na ang pwersa sa New People's Army diri sa Rehiyon 6 Kadungan sa pagkadakop kag pagkapatay sang 12 pa ka matag-as nga leader. Sunod diri kay 3rd Infantry Division spokesperson Major Kim Apitong, paagi sa operasyon sa mga militar sa tuig 2021, 142 ka mga NPA ang na-neutralized. Sa diin, 71 diri ang nag-surrender, 22 ang na-aresto, samtang 49 naman ang napatay sa inkwentro. Sa mga napatay sa inkwentro aksyon na Eric, nalakip na diri ang Musanday Kerima Lorena Tariman, Secretary sang Northern Negros Front, Marilyn Badayos ang Finan Officer sang Northern Negros Front, samtang sa isla sang Panay, napatay man si Reynaldo Bucala ang Regional Finance Bureau Chief sang Kumiting Rehiyon, kag Joven Seralbo ang Deputy Secretary sang Kilusang Rehiyon Panay Southern Front. Ginakabig mani Apitong nga nagmadinalagon ang ila sining military operations bangod sa kooperasyon sang mga pumuluyo nga nagasuporta sa National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict sa bug-os nga rehiyon. Nagapanawagan man si Apitong sa mga rebelding hubon nga mag-surrender kag magbalik na sa sabak sang gobyerno agud mangin malipayon kaupod ang ila tagsa ka mga pamilya. On calendar year 2021 po, your army here in Panay and Negros, the 3rd Infantry Spearhead Division, had neutralized po 142 CPP NPA terrorists. Out of these 142, ay 71 po dito ay surrendered, 49 po ay namatay sa military encounters, 14 po dito ay apprehended, arrested, and 8 naman po ay captured. And total po is 142. Among the 142, 12 po dito are known top leaders po dito ay sila Reynaldo Bucala, Regional Finance Bureau po yan ng Kumiting Rehiyong Panay. Karima Tariman, alias Ella, kung saan ay isa din po sa mga mataas umahawak ng posisyon dito sa area naman po ng Negros. We also have Marilyn Badayos alias Monet, isang finance officer po sa area rin po ng Negros. And pinaka-latest po natin is Joven Seralbo alias Lex, the commanding officer ng Front Operational Command, Deputy Secretary ng Southern Front ng Kumiting Rehiyong Panay. At yan po yung mga 12 na mga top leaders po na kung saan ay naghahawak po at nagbibigay kumpas sa mga iba't ibang grupo ng CPP-NPA terrorists sa Panay po at Negros. Ang epekto po nito sa kanilang grupo ay talagang mas mapapahina pa at
sigurado nalalapit na yung pagwakas nitong CPP-NPA terrorist dito po sa ating region. Hindi rin lang po yan na ina-attribute natin sa ating mga kasundaluhan at kapulisan. Yan din po ay pagtutulungan ng mga government agencies under ng NTF-LCAC mechanism. So tulong-tulong po yan. And also, we would like also to recognize yung mga support ng ating community dahil halos lahat po ng ating successful combat operations, yan po ay sumbong or tip-off ng mga communities o ng civilian na concerned civilian sa area. Ang pahayag ni Major Apitong. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Action Alvin Graba. Bauto karami pa iratsada karang kadaw. Ang chimpo ko alang-alang na. Sige. Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation na magatakop ini tipolaryo. Balik naman ini sa Lunes. Ato sila nga mapatrol ang unit report sa action nga napalagad karon nga hapon. Action na Art Ayupon, Action Alvin Graba, Action Dale Salazar. Back to back sa mga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Ato nga technical partner din sa Studio A, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup din sa itong nga IT expert, Action JM Baikin. Sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinebea. Kita karon sa Action Night Patrol las 9:30 tuto alas 11. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasaling salamat gid sang inyo siling nga papamati. Happy weekend. Standby na sa masunod nga programa, Action Balita Evening Edition upod kay Action ang Defensor. Salamat gid sa iyo sa papamati, mga kaaksyon, sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.